motor sang shabu na recover kaina sang kagahon sang Police Station 8 kag pidig is OU gina-supervise ni sang isa ka preso sa New Bilibid Prison o kon NBP mga kaaksyon. Sa balita sa Nukpo, igabalita na aksyon na John Diaz, 3 ka mga biktima sa abduction kag hold up nag-ako nga nagpangdaya sa panahor antes na tabo ang insidente. Kag banwasang Pulupandan may bag-o na nga hepe sang kapulisan. Sa balita sa patrol, dalon karon dugay-dugay ni Aksyon Alvin Graba. Wala labot sa BDCP sa mga barangay piniya nagatutok man sa pagpakigaway sa illegal nga droga kag pagwasak sang drug den. Kag high school principal nagahulat na lamang sang implementing rules and regulation para mapatuman ang ROTC sa senior high school. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa 45 anyos nga may kaso illegal gambling sa banwa sang Manapla, ginaresto sa banwa sang Sagay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patino, sa banwa sang Calatrava, duha ka kaso ginpasaka batok sa suspect nga nakuhaan sa armas lutang kag illegal nga droga sa among nga banwa. Sa balita naman kay Aksyon na VGA Pasible, sa ikalimang distrito, akses sa mga kabataan sa interneto ang ginalantaw, isa sa mga rason sa pila ka mga kaso sang teenage pregnancy nga na-record sa syudad sang Himamaylan. Si Itso may panumdum sa mga ginikanan. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, DILG o Department of Interior and Local Government ginmanduan ng isa ka LGUs nga magbulig sa pagpanghanda para sa face-to-face classes. Pangulong Marcos nagbisita sa Abra sining aga. 8,000 ka mga eskwelahan apektado, 35 ang nagkalaguba sa linog sa Abra. Masobra 1.2 milyones or milyones ka mga persona gin-evacuate sa Ilocos Region bangod sa linog. Kag DBM or Department of Budget and Management kag DSWD handa na sa pag-release sang financial aid sa mga apektado sang linog. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tay na karon dugay-dugay ang inyo sining mga greetings mga kaaksyon. Pero jutay lang, no? Para maakomoda tagid tanan. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB program kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid ang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita.
Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyonta sa sining mga inoras, may lang pagpamati sa kaya Tia Kimiriman, Rochelle Folinso, Susana, Julie Militado, Patrimonio, may lang pag-monitor, Liberty Binitin Obaldo, Hisos Torno, Tormo Plaga, correct ni sa Jesus, ay pwerte si Jesus ba? James Mark Ledesma, salamat gid. Reggie Bigot, Anita Gayutin, and Rizel Stanislao Kanaganag, no? May lang pagpamati Rizel. Winston Goles, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Nini Jane Cabato, Margie Abatayo Flora, Evelyn Sinaon, Melchorita Ferrer, Relsley Manya, correct ni sa Relsley Manya, and Warlito Nisya, no? Salamat gid. Crystal Jane Cesar, salamat gid Crystal. And Margie Abatayo Flora naman, no? Kag si Melchorita Ferrer, salamat gid, no? Okay, sa iban pa naton nga mga kaksyon, daligid lang. Si Liberty Binitin Obaldo ato dito sa Mactan, Cebu. Thank you, gid Liberty Binitin Obaldo. Si Madam Virginia San Antonio Pindag at amyaw lang sa anak niya sa Calatrava sa kay Roslyn Bison kag sa pamilya. Kag sa Olpinda family man dira sa Sipalay sa Cantoraya. May lang pag-monitor, no? Okay. Si Rachel Stanislao Kanaganag sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Thank you, gid Rachel. And Margie Abatayo Flora, no? Listening from Kawayan. Thank you so much, Margie Abatayo Flora. Jonah Midisilo Caniedo, no? May lang pagpamati Jonah. Sa kay April Joy Marhin Pasamonte, no? Pasamante. Thank you, gid April Joy Margin or Marhin Pasamante, no? Tamyaw yalang iyang bana si Noela Pasamante. Ayos, abana bata gali. Okay, abi ko bana. Bata si Noela Pasamante. Salamat gid April Joy. Thank you gida. Sige, daligid lang ang iban karon pakarunanta ini mga kaksyon. Daligid lang standby. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Kabulay nagidangkon sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga tonoras, 12:04 na mga kaaksyon. Sige, ang iban sinig matamat na sa pagchibog sang palanyagahon. Ang iba nakatapos na nagasandiay na sa pangilid sang balay. No? Sige, live extension.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kang tanan sa wala labot sa BDCP sa mga barangay Blapideya nagatutok man sa pagpakigaway sa illegal nga droga kag pagwasak sa mga drug den. Kag high school principal ho nagahulat na lamang sang implementing rules and regulation para mapatuman ang ROTC sa senior high. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Rex Arana. Nagapanginbulahan na si PIDEA Negros Occidental Provincial Officer nga si Jix Escrupulo sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 8 kag ang PNP Drug Enforcement Group sa Madinalagon nga operation kag pagka-recover sa masobra 300 ka gramos ang suspected shabu kay nasang aga action Rex sa area sang Alihis kag Barangay Singkang Airport. Now sunod diri kay Escrupulo ang PIDEA bilang lead agency nagaisagid sa mga kapulisan, NBI kag iban pang mga law enforcement group sa pagpakikaway sa illegal nga droga bagay nga ginklaro man ni Scrupulo Action Rex na ang tagsa ka mga law enforcement group wala ni sila nagapa-indis sa pagpakikaway sang illegal nga droga Action Rex tanan alalangay whether gamay o kung dako man ang recovery. Ang importante diriya nagamadinalagon sa ila sini nga pagpakikaway kontra sa illegal nga droga. Nawagin na pahayag man ni Escrupulo nga diri sa syudad sa Bacolod bilang makabig man bala Action Rex nga highly urbanized city. Isa man ini nga dako nga challenge kung pagpanghangkat sa PIDEA subong man sa hanay sa mga kapulisan kung paano gidya ma-eliminate ang illegal nga droga considering number 1 diri dako ang area, ikaduha madamo sang tawo kag kang iban pa suno sa iya may sa barangay damo halos adlaw-adlaw may mga bag-ong personalidad plus nagasulod man sa tagsa ka mga barangay iban pa diri Action Rex di pa may baluan base bala may score naga-deliver kaga iban pa rason nga dako man nga challenge on the part man sa mga barangay officials sa iya na kung paano man matagaan solusyon ini gilayon iya man ginahangkat ginapangabay ang mga barangay officials nga if-in case man kung may mga new faces sa ila sining nga barangay gilayon nga ipabalo sa mga kapulisan kung sa ila sining nga ahensya agud gilayon man Action Rex nga makita mausisa and at the same time kuan bala ma-istorya Action Rex ang iya sining nga katuyuan. Dugang pagidadiri ni Escrupulo dako gidya ang mabulig sang barangay sa mga kapulisan kag iban pa nga mga law enforcement unit kung mahimo gid ini Action Rex sa pihak sini nga in fact may ara na gidya nga bulig Pero man ti mo. ang operasyon sang pulis way mga untata. Sir, amo man na Action Rex sa sunugan ni sayati na kun ma'am ang PIDEA gamay. Ang Ati way score. mas latawo siguro mo. Isa pa na Action Rex. Unlike iya sa kung bilog nga Negros siya, may mga pulis pa da. Sa Bacolod may pulisman. Kumbaga sa pwersa pa Action Rex, mas Kulang-kulang gid yang PIDEA eh. Sakto, silig mo ako sa ilan, hindi ka mo way ka mo plano nga mag-recruit dugang. Ati recruit kanila eh. Pwede, no? Pwede ko man Ang buti, anong sabat siya? May recruitment ayan sila? On my part, base, mambal yang overqualified ka na. Oo. Pero sa ila Action Rex, may mga recruitment pa, no? But anyway, suno sa iya, dako gid man ang bulig ni Action Rex. Kinibilang mga community-based drug rehabilitation program sa mga drug surrendery. Dako gid man gali ang nabulig kay sila mismong nagatudlo. Sir, ma'am, amo ni ang lugar may nagapasuyop da, may mga drug tenda. Ikaduha,
Sir, ma'am, amo ni si Juan de la Cruz. Siya ang supplier, siya ang nag-supply kay Juan de la Cruz. So, amo ni Action Rex, that is why dako gid man ang mabulig diri sa community-based drug rehabilitation program man sang mga kapulisan, and at the same time sang PIDEA Action Rex kay damo naman, in fact, suno sa iya damo na ang nagkaladakpan Action Rex mo. So, may Damo barangay na one kung gani. wala nag-operate ang Bacolod, mas lala Yes, sakto na. Problema, gid. Problema, gid, paano na iya mamonitorya sang PDEA yang kulang-kulang sila nga daan sa tao da? Yes, kung lantaon mo gani Action Rex, kung iban gani, tigil pa mangkot ko gani. Sila ti paano ni ma'am, halimbawa ang pulisya, naka-score sila dako, kagaya mo ni ila target, ti parehas ka mo target, siling niya, hindi man natanan. Kay kung may target kami, kag naunahan sa PNP, at ginahatag na namo na, kay number 1 diriya, makalesen sa gastos pala, sa operation, kay kung may mga target pa, di kung But manan... diri sa Bacolod kag Negros, pila silayan ka PDEA personnel de? Uno, kay diri sa Bacolod, Action Rex, masupra na sila na pulo. Diriya sa Okay probinsya. naman lang na kay tiga binuligay sila sang kapulisan mo. Yes, Kung kakaso na gid ng sa kamot sang kapulisan ang pag-operate sang droga nga itugyan lang sila. problema na. Problema gid nga dako Oo, tingagin problema nga dako. create pa ning PDEA ni. Sakto na Why action biging na Rex. dissolve na lang kay. Oh. Ti dako pa nga budget para man sa ila mo. Correct. Oo. Oo, sakto na. Isa pa na Action Rex ang problema ngin problema Kanugon man. sang title ng Philippine Drug Enforcement Agency, katapusan enforcement na wala man. Kulang sa enforcement, no? Oo, kulang sa enforcement and at the same time Admitihon na lang ni negligence. Skripulo, admitihon niya na lang nga kulang-kulang sila sa tawo, gid. Kay mayara pa kung kaysa kulang-kulang gid sa tawo amo nang insakto ti kun BCPO man kada police station kulang man. Sakto ba na, ano? Mo lang ang Kulang bantayan, although nga may special unit man ang kapulisan sa City Drug Enforcement Unit nga mag-operate sina, pero ti kulang man gyapon ang tawo nila. Sakto na Action Rex, dapat magdugang gid sila puwersa, no? Oo, dapat Para gid eh. amo nang importante, especially recruitment nila, Oo. patanyugon, Kag ti padamuon. damo na gid supply subong sang droga. Kung muna yung kagina na naman Action Rex, sige kita, ha? Ano mo Waya sa say ang recover nga tag-isa ka sa say, tagduwa ka sa say, small plastic sa say. Daw mo na blate, galing kay dagko naging bulto-bulto ho. Luwa sa bulto, nagka-nut-tied pa gani. Nga mga recovery. Nakanatay pa. Oo, kag mahambal ba? Amo ni kinabutang sa ice water ba? Oo. Pero na kinabutang subong mga shampoo. So, Gani. amo ni Action Rex ng mga bagay ni. Pero sulod sa iya, amo pa niya mga bagay nga gasulod sa tagsa ka mga barangay, especially sa mga drug den. That is why, ang concentration man sa ila sini nga anay, nga hindi lang sa barangay drug clearing program, hindi lang sa mga operations, kundi ka-concentrate man sila Action Rex sa pag-dismantle sa sining mga drug dens nga Tama, diri sa kung syudad. latest ka inasang kagahon, more or less 2.1 million? Yes, Action Rex. Sus Mariones. 2,142,000. Mm, Makon mo na iyang pila nakautok makaging naman sila. laban eh. Makon mo kung nakalusot pa, kay ang initial info, mga 2 kilos. Inaway pa na probinsya. Way pa ng probinsya, how much more may kung may probinsya. Oo. Pati dako na gid, no? So, butsing ka naman yung mga bagay nga palantayan, Action Rex. Ari ang pahayag ni Jix Escrupulo. Sa accomplishment, despite kung kanino man, sino man po ang makapag-conduct ng operation, we don't see it as a competition, but the success of every law enforcement po yun. So, kung may operation po si PNP, yes, it is coordinated po with the PIDEA, and okay naman po yung namin, information sharing po. That's why ngayon, minimal na po nangyayari yung we are working on one and the same targets, no? So, iba-iba po yung tina-targets namin. Like si Police Station number 8, si Police Station number 2, iba naman po yung target nila. Sa PIDEA, may mga certain target naman po. Yes po. Meron naman po, kasi may
sinusunod din po kaming manual of operations, no? So, para po ma-lessen din po na maput to waste yung mga resources, no? Kasi baka mamaya pareho lang pala kami ng tinatarget, pareho kami ng minomonitor na personality. At least, kapag may mga ganun na po, mag-hands off na po yung iba and we will look for another target para hindi po masayang. There are operations, sir, na jointly conducted po ng MTEL ng PDEA and ng PNP po. Basta ang importante diriya, ang idea of continuously working, especially sa pag-dismantle ng drug den, and at the same time para sa barangay drug clearing program. Yes po, tinututukan po yan ngayon, even with other partner agencies po natin, na yung supply and demand reduction po. I'll just give emphasis on the recent operation conducted in Barangay 10, wherein it was reported, doon po kami medyo na-alarm on the report na yung maintainer po is nagbebenta and nagpapagamit at the same time sa area niya. And based on the information from our concerned citizens, is minsan ginagamit niya yung apo niya, minor, minsan to assist, no? So, ibig sabihin po, na nakikita ng bata yung illegal activity, which is a very grave offense po, no? Nasa RA 9165 po yan natin, na utilizing minors, no, in the conduct of your illegal activity. Maximum penalty po siya dapat. Sean Rex, ang kabanggit lamang sa pahayag 3, di Jigs Escrupulo. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Rex, pabor si Ak Negros teacher spokesperson kagkaroon Bacolod City National High School principal si Richard Hilangre sa mandatory ROTC para sa senior high school, and that is grade 11 and grade 12. Sunod diri kay Hilangre, pabor ini sa panawagan mismo ni Presidente Marcos Jr. Sa iya sininga nahauna nga State of the Nation address nga nagapanawagan mismo, no, sa Kongreso nga magpasasag lahi para sa mandatory ROTC o kung Reserve Officers Training Course Program para sa senior high. Now, sunod diri kay Hilangre, ang importante diri action Rex sunod sa iya, wala lang hazing, okay na sa akon, basta purely military training gid lamang. And at the same time, sunod sa iya, ang estudyante antes makagraduar sa senior high school, at least may ara na kung na-train nila sa military program, and at the same time maka-produce man sa reservists ang Armed Forces of the Philippines. Action mo reconsider action Alvin mo. Once mangin officer ka be, may mga initiation na matabo. Amo nang ginambal niya action na Rex. Importante na kung may initiation, adlaw lang, wailang gabi, kay kabudlay, pa si pagkatapos initiation, busyad ng tiyanbla. Amo na problema, amo nang dako nga problema. Kapin pa ko ng tactical officer nila, gwapuhon man. Oo. Kaya pagkambal niya, ang tactical officer, mapalapit man sa isa ka trainee, nga gwapa man. Tapos, ma'am, ang mga cadet officers ti may tsuraman ati laban gidi. Ani man, amo na ang problema. Ni Hilangre, ang importante diriya, wala lang hazing o kung wala manano nga bagay nga wala lang initiation na matapos sa gabi. Adlaw lang para makita. Kag wala stay-in nga sa eskulahan, ma-stay ang officers kay may training, di na. Training lang kamo na bilog nga Saturday daho. Minsan the whole Sunday, training ka mo da, basta hindi lang magpagabi, kay basin pala makibot na lang tang ginikanan. Hambal mo, nag-training ka. Ang antos mo sinisiyam kabulan. Ang una mo, dapat itunan gid ni sang DepEd kag CHED ang ining bagay antes pa man i-implement ang ining ROTC, no? Or ang C80 man nga ginatawag, no? Kaya kung may C80, balik kita sa first year college na to fourth year, tapos college na sa ROTC, amo na. Ang importante lang di reaction na Rex, magkakuan bala kita kay nadumduman ko no pag-graduate ko man sang kolehiyo. At least sa Armed Forces
reservist man ta, no? Na balang, ano na, tayo, CS1 na siya mong. And Citizens Military Training 1, CMT1, CMT2, hasta duha ka tuig. Ikaw ba, salamat ka-graduate man tas training. Oo, ti dapat giduro nga ikuan lang na. Although nga ti aragid man ang C80 kagaro ti siya ko pabor ko na mo nga ibalik na Action Alvin mo. Oo, kay importante direction, Rex. Ibisan ako, pabor ko kay number 1 diri, motivation sa mga kabataan. Oh. And at the same time, ma-organize ng mga bata. Ang kay balong kabataan nga muna galing mangin soldado ka o kung mangin membro ka sa armed forces, mangin membro ka sa pulis, hindi naman ibag-ob lang mga bata. Oh, correct, sakto na ya para pauyaton mo bala, pasinggiton mo. Oh. Pulis. Masingkit man siya, pulis. Malang nga batuta. Ala, hindi yung balon balang batuta. Kagantang bit-bit sa rifle para kay baluman. Sumong mga kabataan, pagka-graduate, it's either ma-computer lang or ma-apply lang call center, piho na. Oo, munang hili. Pero naingit siya kung nakaagi aksyon na Rex ang training. Oo, kay number 1 diri ako pabor ko because number 1 diri sa mag-motivate ang pamatasan. Ito nga ti may dugang panagalastuhanan, uniform. Oo. Plus kung ano panada, basta daw less na saya kumpara man sa or ang ibang eskwelahan ti kung may ROTC, may C80, ti madugang-dugang uniform kag uniform class B blanak, type A, type B. Daw mo malang na tapos plus sir da abi kon officer ka, daw mo malang ng balaklon siguro kung ang bata magando mga maging opisyal, ti pwede madugangan gisa pero kasto. kung kadite ka lang, cadets ka or kadite, left and right lang kapital, half to half bla. Gani man. Reaction na Rex ang portion lagi sa pahayag ni Mr. Richard Silangre. We heard also nga i-professionalize ang ROTC, so mas maayo nila ang paghatag matira sang training, may curriculum siya nga iyagin niya nga strengthen sang nationalism mo matutuot. And then, wala na lang sa mga abuses nga matabo, okay lang man na iya sa aton nga mga grade 11 kag 12. And then, we understand nga kung once a week mo na, every Sunday. So, makabuling mo na sa aton nga mga grade 11 kag 12 action activity. Yes. On the part, sir, sa Bacolod City National High School, sir, masulod ni siya sa curriculum na? So, we will just wait for the DepEd order. Kaya makuha ng DepEd order mo. Matlo man ang apon nga Department of Education. So, we'll just follow whatever the DepEd order kag ang implementing guidelines. So, we are ready to implement that in senior high school action alpine. Aksyon na Rex ang kabangid lamang sa payag diri ni Mr. Richard Hilangre. Ang importante lang diri Action Rex, equip kita sa vitamina sa aton kalawasan. Life extension. Ni siya sa anti
Okay Oh? Din ka na? Narin ako, report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Alvin Graba, balita gikan sa Patrol. Akson Artay Hopon, standby anay sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa may nga kulo na manubo nga immunity rason. Ang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanay si Akson Artay Hopon, inimay kang tanan sa 2 punto. Ining palayag ni Councilor Al Victor Espinoho na talana nga magalibot sa mga eskwelahan buwas nga adlaw. Agod nga ibaloon ang kandaan angot sa face-to-face classes. Yari ang countdown sa report ni Akson Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Akson Art. Plano Action next ni Councilor Al Victor Espino namong Chairman Committee on Education nga aktual kag personal nga magalibot buwas sa mga bulutuhan nga sakupan sa Bacolod Division na good i-check yaron kag mismo ibalon kung mananano pa ang makinanglanon kakulangan sa mga bulutuhan para sa pagbukas o pagpatigayon na sa face-to-face classes, although November pa ang target na implement ini fully, pero sunod kay Councilor Al, mas maayon na temprano pa may baruan sa lokal na pangunahan sa Bacolod para ma-report man sa nga committee kung ano pang kinanglanon kay may mga feedback o nabaton na report si Councilor Al nga may pilag ka ma-eskwelahan nga do hindi makapasar pa bangod may mga guba, may mga kinanglanon nga kalayuhon kaniban pagida nga mga concern. Now, sunod rin kay Councilor Espino, isa ini sa luyag hikuton na mismo buwas ka daw sa nga silinga komitiba para man na iya mapangayuan na kung ano nabulig na mahatag ni Mayor R.B. Benitez kay isyan bintugyanan mo na magkadto nga mag-follow up sini sa bahin sa Department of Education. Kay sunod rin kay Espino, mas labing maayo nang pilag ka magkinanglanon kapin pagid kung may ara pala sang punto kag mga dapat ipakayo at least mapangayuan ina o masiparaan sang pondo gikan sa bahin sa local school board kag mismo sa lokal na puluhan sa syudad. So buwas ka daw may eskwelahan patadi sa Bacolod gana tumbahan to sang kahoy mo nga portion blas ang hulot klasyan nila blaw. Correct. Amo na, kag tikon wala na makayo, action rex, bisa na utod ng kahoy kung nagkiniwi. Nakaroon po ba man ang gamiton sa mga teachers. Aling kay lawig-lawig man ang brigada, eskwela nila on August 1 to 24 bala mo or 23? Correct. Kaya galing kiti amo malala paminta gaglimpyo pero kung kinanglanon na i-reconstruct mo gito kung tani kung may panday blang ginikanan blang siling na ako lang ang panday na kabay pa tani mo na kung ako ang galayo so next budlay na guro
Ang kinalanom na si Ricky, di nga pantay sa dalo mo. Para gamidiyahan niya na. Pero mas mayo sila na bisan pa man nga by November pang target sa DepEd National nga ini ang ma-fully implement. Dapat subong pa lamang ma-check na nila kag may baluan kung anong pang pila ka mag-concern hindi lamang sa division office kundi sa tagsa ka mga bulutuan. Yari nga parayag ni Councilor Al Victor Espino. Ang akon nga plano nga libuton ko ang tanan nga districts no sang syudad, sang school district sa syudad sang Bacolod para makita gid naton bala aktual kung anong nagakatabo sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga bulutuan primary and secondary schools para kung ano pang mabulig mahambal ta diretso kay Mayor Albi kung anong kinahanglan pa naton sa sini nga mga bulutuan. Kami ara kita schools nga although nga wala ko pa nakita ang report but may feedback ko nga there are schools nga hindi pa wala nakapasar sang requirements sang face-to-face. No? Well, anyway, sa November pa man ang aton nga face-to-face nga klase, sugdan ta lang pagtiyog naton sa mga eskwelahan basi makaingagaw pa man ang iba. Ang sa private naman yung level, they have their own parameters for which to function. Ang aton niya, ang obligasyon sa syudad ari lang sa public. Amara Sudex ang parayag sa committee chair on education sa Konseyo sa Siyudad. Pakaroon ta kay atong ayaw balang kung pwede makaprovide sa libre na pagpalagtag sa school supplies di na depende pa sa available sa funds. Pundo. Kinanglanon kay ang nakaligad na administrasyon niya daw may libre tong bag pero igo magabot do manug tapos na. Delay mo lang yung ginatuloan ni Councilor Al sila tuwa sila ni Councilor Tadi Saison ang hatagan din komisyon dari ni Mayor Albi na si Kasuhon ini action next. Mabati talaga ron ang tingog ni Councilor Al Victor Espino. Atong isa ka pitan na lang yung mo. Isa ka? Ang kapitan na okay ka sa kagawad? Oo, okay bata. Ito mo pa Amerika. So, Rex, amo na reason nga siya ang madabulos. First kagawad ning amay ne? Bali mabulos siya, pero ang hindi, bali ang natabo sila, hindi nagkuhan hindi. Nagapuwen? Ha? Nagapuwen? Damo na, so Rex. Pwede na? Pwede na. But i-check ko lang sa DILG. I-check lang sa DILG kung pwede na nga kung hindi ng bata ang amay automatic ang masalili sa iyas kapitan. No? Lantaon na rin succession of law bala. Mayara mga first kagawad yang pwede pa mo. Ano, kasi kung nabi na yung reason, kung ba na pwede na mo na magkatalos ka sa bata mo. I-check ka lang na sa Daiman Maridet Manayat kung anong sistema sa tabo dito sa Barangay 24 lang bata niya Din galing Barangay 24 na eh? Dura malapit na sa kwan kaya 23 tatlong sang 20 sa may City Health mo tutambihan na yung mga selection Rex ining sa may Galo? Sa Galo 23 na daw yung punta most probably sa likod sinaki 26 sa lapit sa Sinego galo na yung reaction Rex i-check ka rin na karoon ako lalugid ang down sini sa pagpanumpa sa ramay nga nagbulos sa iyo sini anak nga nagpadulong sa Amerika. O ang life extension sa Penfiber, gari maing garigid sa tanan action next. Grupo na nasa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Kinakson Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Standby Action Marlon Hinovia. Terahon ta dira dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Ang tanang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ace President Javi Benitez pangabayon ni Gob Lacsono nga pasangkaron ang booster shot sa Negros Occidental. Kag 1 milyon nga bulig ginapreparar na para sa mga biktima sang linog, mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Dila pa siguro ni Governor Bong Lacson nga ang Negros Occidental hantay nga mag-cooperar sa bahin sang Department of Health sa Gobyerno Nasional. Sining kinadoso nga pagpatigayon sang booster shots sa nakalain-lain nga mga local government units sa LGUs. Ang palasang gobernador, istoryahon niya si Association of Chief Executives President Victoria City Mayor Javi Benitez. Agad po nga ayoon si Benitez kakon na pwede ang mga miyembro sang ACE Negros Occidental ang mga alkalde ati hangyoon nga pasangkaron ining booster shots sa ila sa retagsa ka mga lugar nga ginapangalagaran. Autorigin na siling isang gobernador nga bisan pang siya gani nakaagi na booster dose kon booster shots. Pinapagkamaayon nga sigihon ang pagsuksok sa face mask. Inihemploya diri ang pungsod Australia pati ang pungsod Amerika. Ang kalabanan itong mga lugar po nag-decide nga hindi na pagpasusukon face mask ang mga residente ito. Resulta, nagasaka, tuluat, nagbutyog liwat to,
ang COVID-19 cases. Hambal pa sang gobernador, inang ginasiling kung 90% ng mga 90% sa population sa isa ka lugar may aranas ang booster dose o na booster shots. Himuon ng optional ang pagkasuksok sa face mask. Hambal sa gobernador, ining matano dito sa Negros Occidental, ipanunggaya gapon niya nasigihon ang pagsuksok sa face mask tungod man sa nagasaka nubo nga kaso sa COVID-19. Yari sa Gobernador Bong Lacson. Well, we will always cooperate with the programs of the Department of Health, and in this case, booster shots. But obviously, it needs the cooperation of all LGU. And I will force this now through the ACE President, Mayor Javi Benitez, to encourage their members to really push these booster shots. Obviously, having booster shots will add additional protection on the individual. Personally, I will continue wearing my face mask. Okay, in spite that I'm already boosted, I will continue wearing my face mask. I suppose that the idea of making face mask optional is also based on science. But in countries like Australia, there is a spike in numbers. These countries, even the US, these countries have stopped wearing face masks. But you can see naman that the numbers are really in the thousands, daily, So I prefer to continue wearing face masks. I'm sure DOH bases it on science, that if say 90% of the population is vaccinated with booster, it's safe, Pero personally, I prefer to wear face masks. Ang mga Negrosanon nga fully vaccinated kontra COVID-19 hambal sa gobernador ara sa 75 to 80%. So sa bahin naman niya sang mga individuals nga nakapa-booster dose na hambal sa gobernador medyo dutay-dutay sa gihapon diri sa Negros Occidental. Salawan ko lang kay ang Negros Occidental suro kay Gov Lacson may preparar na kadaan yung 1 million pesos nga pulig sa mga lugar nga ginahalitan sa trahedya o kung isa ka kalabidad para sabi sa nagluntad nga Pasko Galinog kahapon. Pero hambal sa gobernador luyag niya nga magkuha sa nagakaigo nga information gikan mismo sa mga syudad, banwa o probinsya nga kinigo sa Linog. Agot tinuloon kung pala naka-declare sa gratuwag nga state of calamity. Ang sa gobernador, pareho sa Negros Occidental ginigo managligad sa Bagyo Odette. Damo man sa mga LGUs ang nagpadala sa bulig. Silingsing sang gobernador, hulaton niya ang isakto nga tihon para mag-decide, magpagndo siya nga ipadala ining bulig nga 1 million pesos. Balikan ta si Governor Bong Lacson. We'll get first information as to the extent. Second, if they have really declared a state of calamity, then yes, our policy is always better to help than to receive. And it's also good to know that when we were hit by Odette, other LGUs also helped us. So yes, we're always ready to help. 1M. We will never be prepared enough. To be honest, we're far behind from being prepared against something like an earthquake. Although we have more applications now to know where this fault line is. So it's really up to LGUs to react to that information. Like for example, school buildings, it has to be rebuilt, but we don't have siguro the resources, the funds to start rebuilding. Do you think we should revisit earthquake drills? Yes, from time to time maybe. Governor Bong Lacson, karon sa aksyon na firing line may latest nagipalihag si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Anillas Jr. may angot sa 5 ka mga empleyado assigned sa Provincial Agriculture's Office kadamlag lang yung papanahogan sa show cause order
Tungod sa paggamit sang salakyan sa gobyerno ag tungod sa reklamo nga ini sila ang nag-inom bisan naglampuwas na sa oras. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluan tanay si aksyon na John Diaz sa Bacolod or sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa 3 ka mga biktimaho sang abduction kag hold up. Nag-ako nga nagpangdaya kuno sa panahor ni antes natabo ang insidente mga kaksyon. Kag sa Pulupandan may bag-o kuno nga hepe na sang kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex ng daya kag hindi na magpasaka sang kaso. Ini ang konklusyon sa ginpadayong investigasyon sa Kabangkalan City PNP. Angot sining report nga abduction kag hold up nga nagluntad las 10 ang aga kapon ini Hulyo 27 dira sa gwa sa isa ka convenience store sa Dalangan Zone, Barangay 2, Surad sang Kabangkalan. Sunod diri kay Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Deputy Chief of Police kag Public Information Officer sa Kabangkalan City PNP. Kapon sa hapon Action Rex personal nga nagbalik dira sa may Kabangkalan City PNP ining isa sa 3 ka matag reklamo kon biktima sining abduction kag hold up nga masanday Jorami Flores 43 anyos sang sulad sang Bago, Joseph Daco Salem 45 anyos sang Mabini sa Banwa sang Valladolid kag inisa ka alias Alog nga residente sa Banwa sang Murcia. Sunod Action Rex kay Salarda ginako sining isa sa 3 ka mga biktima nga nagpangayaw lamang sila panahor sa isa ka namatsan dira sa may Banwa sang Kanduri. And then temprano pa sila nagabot dito, tugtob nga naggabihan na, actually nilabutan na gani kagaon Action Rex, kag daw sige-sige kuno bla daog nila, tiduway sila nagalin, sa kagaon nagdesisyon na sila makapauli, tapos nga do dako-dako naman ang ilang nagkolektang daog, lampot Action Rex 80,000 pesos. Pero ginako diri sang isa sa 3 ka mga biktima nga gindayaan to nila Action Rex ining ilang pagpanahor dira. Ang katabusin ako no, mayara sila mga tricks nga ginagamit, ini ginamarkahan nila mga baraha, labi na sa pagkat Action Rex ang baraha, ang isa Action Rex man nag-distract, drabi sa iban nga nagkataya, at tapos ang isa nila kaupon, nagapungko man, kag nagapuntos Action Rex, pero kinatinguan nila nga maperding ilang baraha para magdaog ang ila naman nga kaupdanan. Kumbaga daw decoy ang ilang mga kaupdanan Action Rex. Sa uli, may mo ko nung nga natokiban, siring mga tumandok dito sa Banwa sang Kanduri, kaga mga kontra nila dira sa panahor, nga gindayaan sila kag daw modos, siring 3, kay makon mo pagpauli sa isa, nagdurungan sila 3 pa uli, kag isa man Action Rex ang ilang direksyon, diktot kag ginsundan sila, sang may mo kontra nila diri sa panahor, kag sa nakalambot na sa may syudad sang Kabangkalan Action Rex, kag pagpundo nila, nanaog sila sa convenience store, dito kagin palapitan sila sining 6 ka mga persona nga sakay sa isa ka pribado nga salakyan kagin dala sila Action Rex. Matuod man ang natabo nga abduction kay ti mismo ginlaragway diri sang biktima nga sila gin pasakay sa isa ka pribado nga salakyan padulong dito sa sur nga bahin sang probinsya. And then dito sulod ginanegosyar sila nga ihatag ang kwarta sang uli ginaduhol nila Action Rex sa mga suspect. Ining nag-abduct sa ila ang 80,000 pesos nga kwarta nga dinag-an niya taning to ila sa panahor. Kaya para na lang maluwas man sila, pagabot sa Banwa sang Ilog, dito sila Action Rex kagin binin. Yari si Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Public Information Officer sa Kabangkalan City PNP. Kundi nagampay ni sa may kanduni ning aton nga victim, isa sa aton nga mga victim nagampang ini sila. Inako niya naman sa aton kay nag-execute naman sa sang affidavit of non-interest nga ang pagka to sa ila is regarding to sa ila nga hampang bala sa Pusoy. Kaya nagdaog ini sila mo. Sang nagdaog sila inako niya man nga ng daya ni sila sa ila hampang. Amon ning ging kuha sila to sa may paglapot sa Kabangkalan. Naging kuha sila diri sa sa may 7
7-Eleven. Sa ato kasalakyan. Tapos, then gimbi after to kuha sang amount lang itong tinagaan nila, gimbuyan man sila dayon. Hindi naman na nag-report sa dayon sa trace station kay nahol naman niya ang motor nga nabilin to sa 7-Eleven. Kaging ano niya nga kwaon. Oo. De, motor dayon sila nakapamangkot kami sa iya. About sa anugid bala ang pagtuod niya natapo. Kung bing-uptag man sila bala, ready siya. So, ang motor sir, bangod dito sa ila itong hapang sa Pusoy ay naper dito siguro sa ang ila itong bangka. And then, nabalaan nga mo itong nandaya sila. Tapos, gimbawi ito sa ila. Tapos, imbuyan man sila dayon. Pag nadlo pa man sa magpasaka sang kaso, nag-execute na sa affidavit of non-interest. Action next sa batian sa Police Lieutenant Jomel Salarda, ang DCOP kag PIO sang Kabangkalan City PNP na batian man nga ginpayag diri sang kapulisan nga wala na sang plano nga magpasaka sang kaso ang mga biktima bagod man sa seguridad nila sila mismo nga kabuhi Action Rex pero nagambal diri si Salarda nga sila likawan gid ang pag-engage sa kangay sin aktibidad ilabi na gid dumilian ini mga panahor mas lalo na gid Action Rex kung nagapangdaya ka samtang nagahampang sang kaangay sina nga mga helicopter Action Rex no. Tigin na ang salakyan ng motorsiklo, gina proper documentation profiling pa nila para ma-turn over sila nga mga biktima. Sa ibang balita Action Rex sa Palupandan, may ara sang swapping sa hepe. Kaya kung madumduman mo na legal, may ara to major reshuffling sa mga hepe sang kapulisan nga from Silay City PNP, Ginsaylo sa Palupandan PNP, si Police Major Jobeto Bose. Pila lang to kadlaw sa Action Rex na nagtener sa may Palupandan, gin-relieve siya kaginbalik sa may headquarters sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo. After sina, ang nagtungko nga OIC, ang Deputy Chief of Police ng Palupandan PNP, nga si Police Lieutenant Eman Anaclito, ang dito nga nagpungko anay, bilang tagpamuno dira sa ilang kapulisan. Nag-work sa Rex ang Mando, July 20, 2022, kag formal na nga ginpapungko bilang officer in charge sang Palupandan PNP si Police Captain Ryan Villasario. Si Villasario sa ito na assign sinigran PNP, ginbuslanad siya ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ginsaylo ni siya sa Nokpo, kag siyang nagpamuno Action Rex sa Police Human Rights Affairs Office sang Nokpo. After sinadira, ginsaylo ni siya sa Palupandan, sa mga OIC sang Palupandan PNP, samtang si Police Major Vito Bose naman from Palupandan PNP, ginbulos to sa posisyon ni Villasario bilang hepe sang Police Human Rights Affairs Office sa Nokpo. Tibalik naman bilang Deputy Chief of Police ang anay OIC nga si Police Lieutenant Eman Anaclito dala sa may Palupandan. Yari ang lipot nila ang konfirmasyon ni Police Captain Ryan Villasario. Ang sang lang, maghigad nga Thursday, July 20. Oo, sa headquarters. So, bali, Human Rights Affairs Office officer. Ang mga Action Rex, konfirmasyon diri ni Police Captain Ryan Villasario. Baliktagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa Nokpo sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang mga kaaksyon na pahunay-hunay tanay makadali may tisi kulang belang imo sining lawas ang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Balita Espesyal! Balita Action
Action Boy, sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Una akong Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabugmong puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung... Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Canto. Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na dari sa atong sining pangalaga Dakson Radio Philippine Standard Time launa 13 aton oras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa maki-update kita sining nadakpan kay nasang kagaho no more or less 2 million pesos no nga bilis ang shabuho na recover sang police station na itkagpidig SOU no terribling drugs no hindi mo mapatihan hindi mo mabangbang ang klase sang operation sang drugs ni sa Bacolod sunod-sunod. Katuan tayong balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric. Oh yes. Hindi mo mabangbang ang drugs siya, no? Kadamo siyang drugs siya subong. At iba bingbing ba eh? Gani man. Alin sa bangbang, pagkato sa bingbing? Pagkato sa bongbong. Ayo di purma. Bingbing, bangbang, bungbong. Ayo. Grabe ang druga sa Aksyon Rex. Hindi mo kasintihan, no? Hindi mo makuha niya. Ay, sus. Amo na nga, way untat ako preso sa pulis, pero way man untat ang baligyanay, no? Oo. Ano man daw, mayo kitang kita bisa drugs at surex mo. Kadamo, gidya sang supply siguro nga ting iban sina, hindi pa mamonitor sang kapulisan mo. Oo, kahit damo, hindi ka daan mga coastal barangay, daan kag coastal area sa Negros mo. Hindi na naghalalin man. At isa Mambilog. Ayo di purma. Basi kung may production bladiaw. Mamo man ang kami suspetsyo ko nga mo rin nga dakpanay ni pero wala untat blan kasi may ariti nga sa bulab. Oh. Bacolod o kon Negros abe, no? So kadasig sang kon disposal black sureksaw. Kadalag ko pa, hindi lang kasi nga sasi, kundi bulto-bulto. Bulto-bulto yung recovery? Ito, anyway, kung may pulis nagahulag, damo hindi mabuang sa Bacolod kasi Negros. Madalaga na, guro, wala sang... Prep? Ayo di purma. Ayo. Kaya naga-tawil-tawil, masing mo aray mo, naga-isa ka banyado ba? Ayo. Mo na nga, ang pulis daw ay untat nga lang operasyon, pero tayo masiling ko, huwag man untat ang ina siling abligyan ay aksyones, kasi kayo na siyang kagaho, no? Kung sumasumahon mo na 315 gramos, grabe. Ang bili kabilugan kung sumahon mo ni duwa ka operasyon, mga 2.1 million man mo. 2.1? Oo, milyon. Grabe, no? Kinasa, sunod lang sa 315
15 gramos. Recovery nila sa duwa ka drug Kasi may operation. mga na-dispatchar na, guro. At di laban-laban kayo nila nagpan action Rex siya mapati ka. Kabaligyan itang 2 ka kilo kada 2 ka semana mong. Pila? 2 ka kilo kada 2 ka semana. Grabe ba? Tag-1 ka kilo gid kada semana? Oo, mapaubos siya. Grabe. Di ko mapaubos. Do sabaw lang ba? Ayo di purma. Tapos kung mapaubos siya ni 2 ka kilo nga sabaw sa sunod sa 2 ka semana, mabayaran niya na, maparenew na sa dayon. Hindi ko ba ito turoko ba? Saan nyo bilibid preso ng kontak Ang eh? kontak ni Dexter Rex ang nag-supervise ni siya actually ka nagamando siya taga New Bilibid prison eh. Grabe na. Ang kapital dito sa New Bilibid is cellphone action Rex eh. Oo eh. Bali siya nag-instruction sa subject ni nga daw amo gini ang pinaka-mayor cutter nga supplier Di sa... kung may kontakto sa NBP to, paano na makasulod to man? Ang cellphone, ate mo na ito, MVP pa. Gani. Gasulod ganang cellphone di sa... Ato ni Eliasan dumanang sa kuling. Sa MVP pa? Ay, sus ka na ko. Pag ito yes ang bili ka cellphone di sa MVP, gro? Pangita ka, Yun gro. lang ni kay pisa ng BCPO naton nga mga personnel kag pidig bla? Agani, amo ng konsuelo, Action Rex. Kaya sige, sunod nila dito, posige manalagpanay sa pulis ta. Oo. Dinig si Ramon Bertudis, niya mo na ginakabig nga supplier kag high value individual target mong. At palidug-lidugay, lagi siya kinapaitan ni Major Puerto Action Rex. Ay, ni siya? O, galing ka na nadula siya kadali din sa Bacolod. Pero naglikad ka bulan, may nadakpan si Major Jory Puerto Hepe sa station number 8 kaysa ka ginakabig man nga set level individual kaya nagkanta ni nga ginakuhaan nila sang source sang sabuan mo ni si Ramon Bertudis. So dito nag-suspitso si Puerto nga niya basi nagbalik ni si Bertudis. So positibo kaya mga isa yung magkabulan ni surveillance ni Major Puerto karadakpan ini si Ramon Bertudis kamo ang ginakuhaan kag ginakabig pinakadako man yung supplier sang sabot din sa syudad sa Bacolod Action Rex. Ito yung tanan niya nga mga parokyo nalagko man nga mga bulyom sa sabu mo. Gani? Ang iyan nga serbi nga courier o kag serbi ang kalukabayo. Ang upod yan yung dakpan. Oo, si John Mark Camilinan eh. Di mga 748 per pesos. Pinapit pa sa kamilyon ang iya siling ginabalik-baligyan ka sa Action Rex. Damo ng kalukabayo ni Bertudis si Milana nga ti amo gini kay una na dakpan ni kinasang kagahon si Bertudis sang pidig is oyo. Tapos nagkanta siguro. Nagkanta si Bertudis may magkanagoperar. Kanya yung agawa niya to si Milana kay may gindaw pa ko sa iya. Ikaw din nagkakasama ng strike si Major Puerto eh. At amo to nga na-intrap pa nila ni si John Mark Camilina. Kaya amo to nga na-recover ang nabiling gipabaligas siya sa sabo ni Bertudis na 110 gramos nga may kantidad state value Action Rex nga 7,000 o 748,000 pesos Action Rex. Mga ulo isa ka bulan gid man kag pasalamat man si Major Puerto kay nagbulig man ang pwede kay actually yan ni project ni Major Puerto Action Rex mong pagalay kay ang tawo nga ginasugo ya kay Bertudis na sunog na bali medyo identify na. Pagini mo ni Puerto nagkuha sa isa ka personnel sa PDG nga mo amang kasaksyon kay Bertudis para nga hindi mabulabog. Amo to sila ni Major Puerto itapin na lang ang PDG para nga mas mapos kay may target man sila ni si Milana nga nanging positibo man ang resulta sa gipatigayon nga drug bypass operation sa area sang Barangay Alis kag diri naman sa area sang Barangay Singkang Airport. So, this nalokate ang area, ito kong sige. Wala nito pa panamon yung slide. Okay. Yung mga kung nagpatuloy sa titik ay ginagawa sa mga description. So, manawat sa tikayan kanya, itaragawan na nakuha ka nito ng mga Bertudis. So, pero sila, nagkanyon sa 12 kilo. Yung pinakilo ganyan, kaya pinakonsita din sa titik na tips na yung nagpangipod ka nito. Okay, para ko kayo ang Bertudis, nakakuha
ng Panginoon Supa. So, dito na palitan ng Raymond dito. Gusto ang natin si Palakon. Yung last week pa niya patirangalan. So, kung wala din natin, tayo nila pamayanan natin na pagpantanga siya. So, aksyon na resmo sa balayag ni Police Major Jory Puerto, ang mapisang hepes ang station number 80. May aras na sa mga aksyon sa ginahimo pa nga palo operation kay na tumbok nila ang pinaka-source mong ang ginakuhaan gid bali ni Bertudes nga mo nakaron ang subject sa ila sining follow-up operation. Hopefully basi madakpan nila kung may ma-recover pag sila dako-dako sa masunod nga mga iladlaw sa ila padayon nga follow-up operation. Amo niya pinaka-latest nga drug bypass operation sa station number 8. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pagpawag report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, no? Ay, perting droga daw wala untat. Daw gakatol ang ulo ko, no? Sige, sa iluhan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadis anay kita, no? Ini may kang tanan sa 45 anyos niyo. May kaso nga illegal gambling sa Banwa sang Manapla. Gindakop man niyo. Na-aresto man sa Banwa sang Sagay. Ay, perte, no? Sige, hibaloon tang report ni Akson na Roger Gotib. Mapakadis anay kita, no? Angot sa sining balita, mga kaakson. Sa detalye sining balita, we have Akson Roger Gotib. Akson Roger. Yes, action Rex, ang isa ka wanted person sa Manapla nga may kaso sa illegal gambling ang tikan ni Wadakop sa bahin sa Sural San Sakay kaginigit state sa Sagay City. Ni may katuna sa gyapon sa ila si warrant. Nasaringin sarang mamonitor pagi sa ila sinimana nga i-warrant ang mga wanted person. Kag sa kahapon mga alas 6:20 taklas ng gabi, gin-operate ini sa bahin sa Purok Rilis, Barangay Bato. Siyudad sa Sagay, ang akusado gikilala kay Glenn Tabilino Kalaging alias Bibot, 45 anyos sa edad, kag residente sang Purokmarang sa Barangay Bato, Siyudad sa Sagay. Sa sining implementasyon sa Manhunt Charlie o Manhunt Operation sang kapulisan sa Siyudad sa Sagay sa pagpamuno ni Police Senior Master Sergeant G. Cernado ang warrant sa PNCO sa Sagay City PNP na makatakusang kapulisan. Kaya alam sa supervision ni Police Police Major Roberto Iñaki Jr. Ang maras ngayon yung gin-issue sang MTCC sa Banwa sang San Enrique o kung Banwa sang Enrique B. Magaluna kung sa IB Magaluna MTCC nga ginpirmahan ni Honorable Judge Ranel Anotado Perez. Kag ang kaso nga ini sa Banwa sang Manapla, kaso nga paglubag sang PD 1602 o kung ining illegal gambling in Section 1. May criminal case number 5172-M nga gin-issue Julio 18, 2020, 36,000 ka pesos. Ang piyansa nga kinanglan nga piyansa sang akusado agod makangkon sang temporaryo nga kahilwayan. Ini siya karon ang ditipado sa bahin sang Sagay City sambi kay turnover man sa Banwa sang Manapla. Kason sila mga aksyon nga mahilig magkape. Hari na ang kape, life extension kape. Kasamay asilan sang Sagay para sa Aksyon BBB program. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat Gidakson Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Sagay, no? Aksyon Nelson Patinio standby anay noy sa mga kaaksyon ta live extension na vitamin D3 ang Atuan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio mapakalatraba kita anay, no? Inimay kang tanan sa sining duha ka kaso blagin pasaka batok sa suspect nga nakuhaan sa armas lutang kag illegal nga droga sa among nga banwa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex kaso nga pagbayolaro sa Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms kag Republic Act 9165 pagupot sang illegal nga droga ang ginpasaka na sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava batok sa kay Felipe Pineda 41 anyos sang Sitio Amiandos Barangay Suba Banwa sang Calatrava. Ang akusado ang daw nagpanakuhaan sang 357 caliber revolver kag apat ka sasi nga ginadudahan siya buos ang ginpatigayon ang bypass operation sa kapulisan siya sini nga puluyan. Samtang ginapahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief of Police ang Banwa, nga nagakuha sang supply ng akusado sa Gua sang Calatrava kag ginadala ini sa Banwa para ibaligya. Dugang pa ni Alba nga may duwa pa ka mga kaupdana ng akusado nga padayon pa nila nga ginasurveillance. Nahunong sa karon Action Rex ang akusado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava ka-aksyon yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kidakson Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson sa iluhan tanang balita ni Aksyon VJ Apasible. Access sa mga kabataan sa internet ang ginalantaw. Isa sa mga rason sa pila ka mga kaso sang teenage pregnancy nga na-record sa syudad sang Himamaylan. Ti City Health Office may pahanumdum, may panugyan sa mga ginikanan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex ginpahayag ni Dr. Medardo Estanda, ang City Health Officer sa siyudad sang Himamaylan sa interview sa Action Radyo Bacolod nga ang access sa mga kabataan sa internet ang isa sa mga nagapangunang rason sa pilag ka mga kaso sang teenage pregnancy nga na-record sa siyudad. Sa record sang City Health Office nagdangat sa 156 ka mga kaso sang teenage pregnancy ang nabalago malin sa tong Enero tubtob Hunyo sa tuig 2022. Mayorya sa sining numero sang teenage pregnancy
nga si Action Rex nagayedad 15 to 19 anyos nga mga dalaga. Dugang pa ni Dr. Estanda mayara sang pilag ka mga kaso sa din ang lalaki ang nagayedad 25 anyos pasaka ukon may mga asawa. Isa sa mga ginagkabalakan sang CHO Action Rex amo ang pilag ka mga risgo bangod sa lamharon nga edad sang isa ka babayi kag kun ining magbusong hindi pa fully develop ang iya sining lawas sa pagpagwa sang lapsag. Ginapahanom duman man sang doktora mga ginikanan na limitahan ang akses ang ilang sining mga kabataan sa paggamit sang internet. Action Rex pamatiyentang kabahin gid lang sa aton sining interview kay Dr. Medardo Estanda. Isa sila siguro, tungkol na siguro, may mga access, may ang mga balita mo, doka left and right niya, doka post na lang, access sa mga internet, ang mga kabataan, kaya wala na, once na may-ara na, almost everyone, may-ara, tulaya nga may mga cellphones, ikaw mo, ang kando, tikita mo, minsan ang interviews with sa mga sexual assault, no? Sa ato ng mga medical legal cases, makita po dagani yung first time na nasa na nagpilitanay. Nabatian ang payag sang City Health Officer sang Himamaylan City. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini si Action VJ Pasible, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema niyo. Baluka constipation na mo siyang Iloilo, isang tanan nga mga disease. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang nagita sa oras mga kaaksyon. Sige, ang waita malabutan pabosan talang ini diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aksyon BBB. Nagaagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Sunod na sa dinig lamang madugay. Upod kay aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una
una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang